Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Arin ako sa tubang sa salakyan ni Master. Kagin pahulam sa akon. Para idulong si Paula diri. Oh, shit! Shit! Oh, bah. Insipa kong gumas sa salakyan. Oh, nalipat ako. Nga mahimo ini maglupok tungod sa akong kakusog. O kung hindi gani, basi kung hinali lang ini nga maglupad. Oh. Ang akong sentido. Kasakit. Oh. Nagasakit. Oh. Himason ko inis ang mahinay. Oh. Oh. Piyungon ko ang akong mga mata. Kag masahion ang akong ulo. Oh. Oh. Bah. Hindi. Samtang ginapihon ko ang akong mga mata, hinali lang nga nagtuhaw ang nawong ni Paula. Makita ko ang iya inosente nga nawong. Kagang iya mga luha nga nagatulo halin sa iya mga mata. Mabasa ko sa iya mga mata ang pagpakitluoy. Oh. Matunaw sa kaluoy ang akong kasing-kasing. Kag nagapangluya ang akong mga tuhod. Oh. Hindi ko siya mabatas. Hindi ko siya mabatas ng papahamak tungod lang sa pagbiyak ko sa iya. Nagpangako ako nga protektahan siya di makatuig na ang nakaligad. Kapag napaslawan ako, kag hindi ko na ina papasugtan subo. Pure blood man siya kung hindi. Obligasyon ko siya. Hindi ko pag-usikan ng panahon. Balikan ko siya sa sulod sang mall. Wala na sa dili sa ginbilinan ko sa iya. Bahala na.
agwantahon kong kasakit sa akong ulo. Pananglit buksan ko ang akong kaisipan para mabatian ko kag makita ang mga tao nga ara sa palibot niya. Nang buhaton ko ini. Agud makilala kong sino man nga nagkuha sa iya. Nakaibalo ako nga hindi niya ako mabatian pagi sa iya kaisipan. Pareho sa nagkakatabo sadto. Pila ka bisis sang ginhandom ko siya nga dalon sa shelter. Sang didto pa kami nagatiner. Posible ang mga slayers ang may kaymuan. Kung nga nadula siya sa iya kinaiya nga ina. Bata. May nakita ko nga bata sa akong kaisipan. Nagahampang siya. Nagahampang siya sang bola. Nakita ko na may naglabay sa tubang niya. Si Paula ina. Madali-dali ako. Subayon ko ang nakita ko nga ginagyan ni Paula. Subayon ko! Diri ko nasimutan ang kahamot ni Paula. Diri sa exit sang mall nga ini. Magwa man ako. Nagapadulong sa parking area ang kahamot ni Paula. Nga mapanimahuan ko. Habang wala siya nag-aisahanon, may kaupod siya. Kag mapanimahuan ko pa ang kalangsa sang lalaki nga ina. Mapanimahuan kong baho niya. Gamiton ko nga akong kadasig. Agad makaabot dayon ako sa iyan ng tangan. Buhi ako, mister! Buhi ako! Pwede ba lang hindi ka na mag-inarti pa? Ha? Kaina ko pa ikaw ginasunod-sunod. Nagula ka sang kaupod. Sa din ba lang gusto mo nga magkanto? Idolong ko ikaw sa inyo. Bisan sa langit pa. Buhi ako! Paliyog, mister! Buhi ako nga makalakat! Paliyog! Ako'y siya mortal! Ba? Sino ka? Ikaw! Nagbalik ka! Maghalin ka diri lalaki, ha? Hindi ka magpahilabot, dire! Palayo! Ba? Ang imo dagway? Nagbago? Nagitubuan ka sa mga bangkil? Hindi! Hindi! Paula, karika. Salamat! Salamat kay ginluwas mo ako, Damon! Tama na. Tama na, Paula. Hindi ka na mag-ibi. Ari na ako. Nalipay gid ako nga nagbalik ka, Damon. Nalipay gid ako. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Nga ang nagbalik ka.
Nagbago na balang pamatud mo? Dalon mo na bala ako sa imo kaladtuan? Hindi magpasugot ang akong konsensya nga bayaan ka diri. Ulaton ko anay nga makita nato ng tiya mo. Siya nang bahala sa imo. Kung ano man ang matabo sa imo pagkatapos. Amo man gali gihapon. Mahilayo ay gali kami gihapon nga duha. Karika, babalik kita sa sirkus. Mas luwas kita kung magbiyahe kita upod sa ila. Okay. Hindi ka magkabalaka, Paula. Hindi ko pag-isugid sa iba niya mga soldado ang bayan sa maturbo nga pagkatao. Tubtob nga makalin ka mo sa tiya mo kag makapanago. Paula, siya si Margo. Asawa siya ni Master, ang tag-iyas ng sirkos. Ginakalipay ko nga makilala ka, Margo. Amo man ako. Aho, gali. Ario, gindalaan ko ikaw sang ilislan mo. Salamat gid ha. Wala sang anuman. Mahimo ka nga makatinir diri sa van kung gusto mo. Hindi ka gid makapahuay didto ko sa sulod sang sirkos eh. Tungod madamo sang tawo. Madamo gid nga salamat. Daw mga ano kadugay kita nga matinir diri sa ila. Mga pilak pa kasi mana. Nagpasugot si Master nga buligan kita nga makapanago sa mga slayers. Mapakuno-kuno kita nga katapos ang sirkos. Okay. Diri ka lang anaya. Magpabiling ka diri. Hindi ka gid makigambal sa kaibisan sino. Wala ko ini ginambal sa imo no. Pero may 3 pa kaiban nga mga vampira diri. Kaya wala ko makaibalo kung anong ili ikasara nga duha. Apang ang isa, masarangan niya nga basahon ang nakaligad sa isa katao. Paagi sa pag-uyat lang sini. Ano? Oo, Paula. Kaya posibleng nga mahibalaan niya ang bahin sa imo kung mauyatan ka niya. Gani mahimo lang. Dili ka lang anay sa trailer van nga ini. Mientras nag-obra ko. Pero... Kinahanglan ko nga magwa-liwat. Sige na. Mag-ilis ka, nanay. Madali lang. Nga. Nga mo sinang ginasuksok mo. Nagasuksok ka sang puti nga tuxedo. Kag may puti nga maskara. Ma-perform ako karon bilang white magician. Magician? Oo. Kinahanglan nga buhaton ko ina. Para hindi matingala ang mga mortal nga tinaw ni Master sa akon presensya diri. Kag nahibalaan niya, asawa ko ikaw. Kag may masakit ka. Gani, hindi ka mahimo nga magwa diri sa van nga ini. Amo gali. Oo, Paula. Gani, diri ka lang ha. Tubtob nga makaabot kita sa aton kaladtuan. Mas luwas ka kung wala sa may makakita sa imong iban. Kag hindi mo gid pagbuksan ang portahan. Paano ka makasulod? May yabi ako. Kaya hindi ako magpanuktok. Kung gusto mo magtulog ka, hindi gani maglantaw ka sang TV. Hindi gani magpamati ka sang radyo. Apang hindi ka gid magwa, mata. Makita ko sa iya mga mata ang nagkalain-lain nga emosyon. Ganun nagatuslok man sa kasing-kasing ko. Hindi na kinahanglan ihambal ko pa sa iyang balatsyagon ko ngayon. Makita ko ang kaakig sa iyang mga mata, kag disgusto, kag kahadlok. Ang disgusto kag kaakig na hangpan ko. Apang ang kahadlok, among hindi ko mabaton.
Ginapaminsar bala niya nga ipahamak ko siya. O kung mapahamak siya sa akong mga kamot. Ginapaminsar bala niya nga maabot ang adlaw. Nga ako ang mangin kasubong ni Dracula. Chino? Hindi. Hindi ako pagtawag kasi na. Kag wala ko makahibalo kung paano mo nahibala ng bahin kay Tessa. Apang, wala ko nagapati nga ikaw, ina. Nga ikaw siya. Patay na siya. Kag hindi siya pure blood, pareho sa ginasiling mo nga kaliwat mo. Wala ako nagabutig, Damon. Ako si Tisa. Wala ko lang ginhambal sa imo sadto ang ngalan ko. Tungod amo inang hambal sang tiya ko. Nakahibalo sila sang mga reaction mo. Kung makahibalo ka, nga pure blood ako. Kintabudo niyo ba ko? Maghipos ka. May mga vampira sa palibot. Kag basi kung makabati sila sa imo. Gusto mo bala mapahamak? Gusto ko lang magpati ka sa akong Damon. Nga ako si Tisa. Kag hindi ako espiya sa mga kriminal. Tungod vampira man ako. Bisan pa nga may jutay lang ako nga kinalain sa inyo. Nabatian mo blang kaugalingon mo? Ginaako mo sa akon nga isa ka pure blood. Kano kay balo ang tiya mo bahin dira. Wala mo bala na-realize? Nga sa kasubong namon nga kaliwat, dapat ginpatay ko na ikaw? Matapos ako nga makaibalo sang existence mo? Bisan ang tiya mo. Amo man sina nga silot ang mabato niya tungkol sa pagtago niya kag pagprotekta sa imo. Damon, patawara ako. Hindi ko gusto nga ibutang sa delikadong kabuhi mo. Sa pagsugid ko sa imo, sang matuod ko nga pagkatawo. Sorry, kid. Mas nga nabalaka ka sa akon? Nabalaka ka sa mahimo nga matabo sa akon? Samtang ang kabuhi mo mismo, mahimo nga mabutang sa delikado sa mga kamot ko. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Magabiyan sa dagrinyo sa pagkamati ang magamatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot kung kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Uy, dumaulan no? Napaktan gid naton kaina. Ako matuod. Abi mo?
Sukod sang kinhimo na to ng project, daw nalingaw na ako. Kag nagustuhan ko. That's good. Wala ko magunaw ng interesting man gali. Or nakaangkon ako sang interest tungod sa partner ko. He! Maguntat ka gani dira Mag-focus ka na lang sa pag-drive mo. Kipasi bala kung madisgrasya kita karon now. Itulok ang mata sa dalan. Yes, ma'am. Salamat Nag-enjoy ako. No problem. Anyway, gusto kong may balaan mo. Nga malipayon ako kung kaupod ka. Hala, ginpalapit niyang iyan akong sa nawong ko. Lynn. Hala, kinalo ka niya ako sa bibig. Kinit? Sorry. Hindi ko lang kung tani makig sa akon, Lynn. Wala ko lang mapunggan ang kaugalingon ko. Sige manawag na ako diri sa salakyan. Salamat gid sa pag-imbitar mo sa akon Okay lang. Basta ikaw ang kaupod ko. Good night. Good night. Ato na siya. Ay hala. Ginalo ka niya ako sa bibig. Kag doon nagaluntaw ako sa panganod. Amo pa lang ako nakabatsyag sang amo sini. Kag sigurado na ako subong sang feelings ko sa iya. In love na ako kay Kenneth. Madali lang gid Kati. Amo pa lang nakabatsyag sang gutom ang amiga ko. Masako gid siya kaayo sa obra niya sa Jimmy. Kati, ari ang juice kag sandwich Ay, salamat Abi mo, nalipay gid ako nga nag-decide ka nga buligan kami diri. Siyempre naman no. Kanami galis ang feelings. Kung madamo ka galis ang abyan sa palibot. Sila ang naghahatag sang rason. Agod magyuhom, kag magkalipay. Ang isa katawo. Kag una ko ina nga nakita sa grupo ni Kenneth. Bala ang natabo. Adlaw na, wala pa makabugtaw si Lynette. Daw mahamuokin siguro ang tulog niya ay. Anay kagani, kay pukawon ko siya.
Mayo lang gani kay ginpukaw ako ni mama. Kay kun wala. Nalit kid ako mo. Ano abi kay? Nagabihan ako sang sagad panumdum sang halok ni Kenneth sa akon. Hala. May nagdulog na salakyan sa tubang sang balay. Kilala kong andar nga ina. Iya ina ni Kenneth. Uy, hala. Ginsugat naman niya ako. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Len, pwede mo bala ako mabuligan sa pagpanapik sa mga posters? Sure. Nga abi hindi. Sa diin kita masugod. Ikaw dala sa wala nga bahin sang gym ha? Dili ko sa tuo. Ha? Ati okay ah. Ayaw gali. Ikaw na lang bitbit sang glow nga ini oh. Kaya ako naman ang mapasaan sa mga posters nga ipanapik mo. Ati okay ah. Nakatapos naman gid kami panapik sa mga posters diri sa gym. Uy, hala! Kanami tulo ko, no? Kanami sang ginhimo nila nga decoration ni Kati. Okay ng poster sa babaw? Ara naman. Kung ano-ano naman ang nagasulod sa pinsar ko. Ay, kanami siguro kung pares na kami ni Kenneth sa pagsaot, no? Ay, apang sigurado ako nga hindi na matabo. Tungod sigurado ako nga si Amanda ang iyak parison. Kay man, guwapa kag sexy ini. Uti, nga ginhalukan niya ako haw. Ano ba lang pagkabig niya sa akon? Hi, friend! Mapauli ka na bala? Oo. Ay, madali lang kita. Kay imuson ko lang ang akong mga gamit. Maupod na lang kita. Ate, sige Francis! Mauna na lang kami sa inyo. Sige. Halong ha? Kanami sang resulta sang trabaho ninyo sa gym, no? Nalipay gani ako magtulog kay kanami. Ay hala, nalimtan ko galing ako nga libro. Lynn, babalik ka na ako sa amon classroom ha. Madali lang. Ate, sige. Hulaton ko na lang ikaw sa gate. Lynette, ano ginabuhat mo dire? Ay, hi Kenneth. Ikaw, Francis. Mauna na lang kami sa inyo. Ate, sige. Hulaton ko na lang ikaw sa gate. Ay, Ano ginabuhat mo dire? Ay, hi Kenneth.
Lasing ko na sa hapon na. Ari ka pa? Bago lang kami nakatapos sa pag-decorate sa gym. Nagpaminta ka mo ay. Paano ka nakahibalo? Kay may blow paint pa sa guya mo. Ay hala, nawiya ko Wala ginagsiling si Kati nga may pintag ri ako sa nawong. Dali lang ha. May kuhaon lang ako. Pamangkuton ko pa siya kung tani kung anong kuhaon niya. Apang kadasig siya nga maglakat. Oy, ari ka ganito rin, Lynette? Si Amanda. Oo. May ginahulat ako. Kamusta ka yung project ninyo? Okay lang. Mapalaron gid si Kenneth nga ikaw nangin partner niya. I'm sure makakuha na siya sang passing grade subong. Si Kenneth. Ari na siya. Mo siguro ini Nalimtan mo sa salakyan kahapon. Hala. Ang akon pocketbook. Ano na? Abi? Ay! Uy! Ginagaw ni Jerry nga amigo ni Kenneth. Ano ni? Hala! Love's Wild Ways. Uy, Udi Hala! Para galit ni Love. Ay, ala! Anong ginabuhat mo dira? Naga-research ka bahin sa romance? Uy! Siguro, kinahanglan niya nga magbasa para kung makaangkon siya sang boyfriend, makaibalo na siya mag-handle sang relasyon. Oh! Ihata ginasakon, pwede? Madali lang ha. May lang tawon lang ko. Ote, anong nabasa mo dira? Clarissa, my love. Ay, puerti Kalain sa pamatyag ko. Kinkadlawan nila ako. Kagang pinakasakit. Amo nga kinkadlawan man ako ni Kenneth. Sadyahan man siya. Niwala man lang ganin niya ginsaway mga abyan niya. Ngauntata na ang pag-uliga sa akon. Hindi ko na lang pagulaton si Kati, Mapauli na lang ako. Handa ng pagkaon. Manyapo na kita, anak. Wala pa ako sanggana, ma. Makadtua na ako sa kubo. May buhaton pa ako. May natabo bala? Wala, ma. Karon na lang ako makaon, Mag-una na lang kamo ni Papa. Sige. Pero, sigurado nga okay ka lang, ha? God! Natabugin ang kinakahadlukan ko. Natabugin. Ginakadlawan ako sa mga estudyante. Ang laom ko. Okay sila. Apa nga ang nabuhat nila ini sa akon. Kag si Kenneth. Nga nabatas niya nga kadlawan ako sa mga abyan niya.
Nga wala niya akong pangapinan. Habi ko, anay. Kung love niya ako. Nga nabuhat niya ini sa akon. Nga Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mungkal. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Kung mangyari man aking mahal na ikaw ako'y magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di
Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Anong siling ni si Motay? Ginsilingan ko siya, nga rimatihon kong iyaw ma. Nagsiling siya nga hatagan ko siya sang jutay nga tion. Kung tani ginpilit mo siya, tay? Kung tani ginsilingan mo siya, nga kung hindi magpakasal sa akon si Marigold, rimatihon mong iyaw ma. Kalma! Amoy nang madason ko nga buhaton. Kani, kalma ka lang da! Kalinong sang balay. Ara gali si nanay sa sulod. Kag nagkakatulaman ang tutunan niya. Nagaubo siya. May bulong na ginhatag si Carmen sa iya para makuha ang kakatul sa tutunan niya. Ay, Diyos ko. Kung tani, maayo na lang si nanay. Agad ka maka-eskwela na ako sa madason na semester. Makadto ako sa kusina. Mainit ako sang tubig. Timplahan ko siya sang gatas, Hapon na. Pero wala pa makapauli si tatay. Tay! Oh, Diyos ko! Si tatay! Nagkakabit sa balayan! Kagiligtan niyang liog niya sang kadena sang ido! Naghikog siya! Tay! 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 Ginima mo inutay! Anak, ano ba lang natabo? Nay! Hindi ka magpahinali! Si tatay mo balay nang nakita ko sa balayan? Ha? Siya balay na, Marigold? Ang amay mo balay na? Nay! Nagatulog lang siya kay tatay. Wala siya naghibi. Nay, hindi pagpuging luha mo. Hindi pagpugi. Nakapalain na nasa imo kung hindi ka magibi. Magibi ka, Nay. Magibi ka. Anak, may balatian ako. Kag nakahibalo ako nga hindi na ako magtugay. Kag makaupod ko siya liwat. Nay! Mahigda na lang ako. Kag pagkatapos tawag si Kapitan Aurelio, ha? Magpamulig ka sa iya. Makuha sa iya namtangan si tatay mo. Sige na, pahigdaan ako dito sa kwarto, anak. Kay matumba na ako. Oo, Nay. Dali na. Dali ka na. Kanami karon sang panahon. Malinong ang maasol nga dagat. Makita kong kabugusan sang dagat halin diri sa akon ginatindugan. Halin diri sa ganhaan sang akon balay. Kag kabugnaw sang dapya sang hangin sa akon nawong.
daw halok ni Escarlata. Nadumduman ko naman siya. Gulpi lang siya nadula sa akon. Apang nakahibalo ako nga magakita ay kami diwat. Bay, si Marigold maninang nakita ko nga nagapakadto dire sa akon balay. Mahina yang iya paglakat. Pariyo ba lang daw sa hindi na siya makasarang magtikang? Ay, ka, sugaton ko siya. Pamangkuton ko siya kung anong natabo sa iyo. Ako bala ang tuyo mo, Marigold? Oo, Kapitan. Ikaw ang akong tuyo sa pagkari. Kinanglan ko ang bulig mo, Kapitan Aurelio. O nga, ano bala ina? Si tatay, nagkikog. Anong siling mo? Naghikog sisi mo? Diyos nga maluluyon. Wala pa siya makuha sa iyagin bitayan sa iya kaugalingon. Mangayo tani ako sang bulig agud nga makuha siya dito. Oo, mabulig ako. Katahom sang dagat ni Kapitan ba? Madamo sining makuha nga isda sa mangingisda. Boy, Marigold? Okay ka lang bala? Siling mo nag-suicide si Simo? Oo, Kapitan. Daw hindi gani ako makapati nga mabuhat niya ato eh. Diyos ko, malain ini. Wala ko maluyagin dagway ni Marigold. Sumra kaayo ang kalisod nga iya ginabatya. Kag ginapilit niya nga pawalaan lang. Marigold, dali ka. Kantuan nato ng imo amay. Maguyat ka sa akon. Dali ka. Uyatan ko ikaw sa kamot, ha? Hindi. Hindi na, Kapitan Aurelio. Makasarang ako maglakat. Kung na mo sina, dali. Madalagan kita. Dalagan, Marigold, dali. Ay, salamat. Nagbalik sa jutay ang iya husto nga kaisipan. Bangod sa enerhiya nga bunga sang iya pagdalagan. Marigold na siga. Kinanglan niya makaabot dahil kita sa inyo. Dali! Oo, Kapitan! Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Tay, nakabati ka sang balita? Ano nga balita? Patay na si Simo. Ano? Oo, tay. Sino na ni karon ang piliton mo? Para nga magpakasal sa akon si Marigold. Kay patay na siya. Ako ang mahibalo. Mapakasal si Marigold sa imo. Sa loyag niya kag sa hindi.
Marigold, kamusta si nanay mo? Nagkakatulog na siya, Carmen. Bangod ngin painom ko siya sang bulong nga pangpatulog. Kung maghibi siya, wala siya nagatugas ang gahod. Kag nagagwa lang siya. Kung nagalaom siya nga wala sang tawo, kag nagkakatulog ako. Nagahibi siya. Carmen, nagkaibalo ko sang nabatyagan niya. Kag nasabag ko pa ang tugan ko. Doon sa mawasak ang kasing-kasing ko. Apang hindi na matabuin na. Pangod, madugay na nga nawasak ang kasing-kasing ko. Sangad lang nga mapatay si Edwin. Kanga mo sining nagakatabo sa amon, Carmen. Maayo ba na akong katawa, ha? Wala ako sang ginabusuhan bisan sino. Kag nagapangamuyo man ako. Kag nagabulig man ako sa nagapangayo sang bulig nga masarangan ko. Apang nga kinahanglan ako nga silutan sa amo sini. Kung kisa, nagapangamuyo ako nga kaya hindi na ako makabugtaw. Apangara pa si nanay eh. Hindi ko siya mabayaan. Kinahanglan niya ako. Kag salamat sa imo, Carmen, ha? Salamat sa imo kaayo. Isa ikaw kamaayo nga abyan. Kamu ni Kapitan Aurelio. Wala ka mo naghalin sa akong tupad. Hasta nga nalubong si tatay sa tupad ni Edwin. Kagabi mo, hindi ko mahibalan kung anong buhaton ko kung wala ka mga duwa nga nagaunang sa akon. Nakaibalo ako nga wala kasing kwarta. Paulamon ko ito. May natipon ako, Marigold. Kag wala man ako nagakinahanglan siya. Aba, hindi. May ginagasto pa ako, Carmen. Isa pa, ari si nanay nga kinahanglan ko nga tipanon. Kung mag-ayo siya gani, magnita ako sang hubray. Mapasyudad ako. Nagapati ako nga makakita gid ako sang trabaho, Carmen. Kung gusto mo, ako anay mabantay kay nanay mo. Samtang nagapangita ka sa trabaho. Salamat na lang, Carmen. Apang, sobra na nga bulig ang ginhimo mo para sa ako na. Amo man si Kapitan Aurelio. Wala siya nagkakalipat sa paghatag sa akon sang isda. Kag kun ano man nga utanon nga iya makuha sa wayang. Kag pati mga bulak nga iya maagyan. Ginapugsi niya ini parang ihatag sa akon. Kag makasiling ako nga kaayo gid sa inyo. Abi mo, katahom sa mga bulak na ginahatag niya sa akon. Salamat gid sa inyo nga duha, Carmen, ha? Matawag nga salamat. Maayong adlaw sa imo, Marigold. Ba? Ikaw galit si Augusto? Oo. Ara ba lang iloy mo? Oo. Ari siya. Ari siya sa salas, nagapungko. Pwede ko na bala siya nga mahambal? Parte sa ano, Joy? Parte sa inyo duta nga naprinda ni tatay mo sa akon. Joy, pwede ba lang hindi lang anay ninyo inapagkambalan? May balatian si nanay. Ay, hindi man makapalain sa iyang ihambal ko, Marigold. Kundi makapaayo. Ha? Oo. Hindi ka magpalibog. Wala sang malaing nga matabo sa iloy mo. Ay, ate, sige, Joy. Magdayon ka.
Ay, salamat. Nay, masugilanan sa imo si Che Agusto. Ay, Selena, mahayong adlaw. Magpungko ka, Nay Agusto. Ay, salamat. Mabilin ko anay ka mo, Nay. Che Agusto. Oo, Marigold. Agusto? Nagkari ka bala? Agod nga manukot sang utang namon sa ibo. Aba, hindi. Hindi ako magpanukot sang inyo utang. Nagkari ako agod nga pangayoon ang kamot ni Marigold sa imo. Oh, ano? Pangayoon ang kamot sang akon anak nga si Marigold? Oo. Kay balo ka, si Cardo nga akon anak, nagahigugma kay Marigold. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Cristal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!